Yari ang mga nagapangunang impormasyon sa Panay Balita. Para sa mga headlines, Balantang Memorial Cemetery National Shrine o kon BMCHS puno na. Iloilo City Government ginaduso ang 3.3 billion annual budget. 11.25 million pesos nga balor sang suspected shabu na kumpiska sa Pier 06 sa isa ka semana. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Puno na o kon occupied na ang Balantang Memorial Cemetery National Shrine o kon BMCHS sa Barangay Quintin Salas sa distrito sang Haro. Ini ang rason ko nga temporary nga indianay sila makabaton sang bangkay sang World War II veterans, ilabi na ang halin sa 6th Military District. Ang BMCHS amo ang ginadesignar nga lulubngan sa mga World War II, ilabi na sa 6th Military District from Western Visayas sa idalom sang command ni General Macario Peralta Jr. Mismo si Glenn E. Castañares, Veterans Assistance Officer 2, designated head sa Philippine Veterans Affairs Office o PVAO Iloilo Field Service Extension Office ang nagkumpirmar sinitiun sang kapihan sa Bagong Pilipinas nga ginahost ang Philippine Information Agency Region 6 sining Martes ang aga, August 20. Ano ang matabo in case may mapatay nga members ang World War II? Eksplikar ni Castañares nga pwede gid nga makapangita sang available nga sementeryo ang family members ang World War II veteran nga pwede malubngan sa bangkay sang ilahi mata samtang hindi makabaton sa bangkay ang Balantang Memorial Cemetery National Shrine. Sa part sang PVAO Iloilo, nagatinguha ini silang makakita sang solusyon as soon as possible para makaresume sa pagbaton sang World War II veterans ang BMCHS. Sang nagligad nga semana, nagbisita ang personnel from PVAO Main Office Metro Manila para ma-check ang BMCHS kag mapangitaan sang paagi kung paano makakater sang World War II veterans. Base sa data sang PVAO Iloilo nga ara na lamang sa 17 ka living World War II veterans under sa 6th Military District, wherein 13 ang halin sa Panay Island kag 4 ang halin sa Negros Occidental. Ang age range nila ang ara sa 99 years old to 105 years old. Kapin 3.3 billion pesos nga pondo ang ginaduso sang Iloilo City Government para sa ila 2025 annual budget. Suno kay Mayor Jerry Petrañas, mayara lamang sang gamay nga pagtaas sa proposed budget subong nga tuig kung ipaanggit sang 2023 nga yara lamang sa 3 billion pesos. Dugang pa sang alkalde nga prioridad sang amo nga pondo ang pagtaas sang sweldo sa mga empleyado subong man sa mga programa o kung proyekto nga kinahanglan sang Iloilo City. Nahibaloan nga natalana naman nga magpatigayon si Petrañas sang State of the City address o konsoka sa Agosto 30 sa diin luyag ipalabot sang alkalde ang mga nahimuan sa syudad sa isa ka tuig, lakip na ang plano pagid sini sa masunod pa nga tuig. Sa sunod-sunod nga operasyon batok sa ilegal nga droga nga ginpatigayon sa Police Regional Office 6 sa Western Visayas, nakakumpiska sang ilegal nga droga nga ginabulubanta nagabalor sang 11.25 million pesos. Halin Agosto 5 tubtob Agosto 11, 2024 ang Pier 06 nagpatigayon sang 89 ka separadong operasyon sa bugos nga rehiyon nga nagresulta sa pagkakumpiska sang kapi na 1,654 grams sang ginapasuni nga shabu, nag 4.6 grams sang marijuana. Ang Bacolod City Police Office ang nakakumpiska sang pinakadako nga balor sang droga sa operasyon sang Agosto 10, 2024 sang 7:08 PM sa Barangay Tangob, Bacolod City. Naka-recover ang mga pulis sang kapin 300 ka gramos sang ginapasuni nga shabu nga nagabalor 2.4 million. Ang Capiz Police Provincial Office Drug Enforcement Unit nakakumpiska naman sang 150 grams sang shabu nga nagabalor sang 1.02 million pesos sang Agosto 9, 2024 alas 9:15 sang gabi sa Barangay Banica, Rojas City. Samtang ang Iloilo Police Provincial Office nakakumpiska man sang dako nga kantidad sang droga Agosto 9, 2024 sang alas 7:44 sang aga sa Barangay Puro 4 Pavia, Iloilo. Ang operasyon ginpatigayon upod sang pag-implementar sang search warrant nga nagresulta sa pagkakumpiska sang kapin 110 ka gramos sa shabu nga nagabalor sang 748,000 pesos. Kagamoyadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.